Balasahon gikan sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 5, versikulo 31 tubtob 47. Sadto nga panahon, si Jesus nagsiling sa mga Hudeo, "Kung ako nagasaksi na hanungod sa akon kaugalingon, ang akon pagpanaksi hindi mabaton nga matuod. Pero may nagasaksi na hanungod sa akon, kag ako nay baluan ang iya pagpanaksi na hanungod sa akon matuod. Maginpadala kamo sa pagpamangkot kay Juan. Kang nagsugid siya sa kamaturan, hindi kay kinahanglan ko ang panaksi sang tawo, kundi ginhambal ko lamang ini agud nga maluwas kamo. Si Juan kaangay sa isa suga nga nasindihan kag nagsika. Kag sa malipot nga tion, naluyagan ninyo ang kalipay sa iya kapawa. Pero may nagapanaksi na hanungod sa akon, nga labi pa sa panaksi nga ginhatag ni Juan. Ang mga buhat nga ginhimo ko, ang mga buhat nga ginihatag sang akon amay nga himuon ko, ini nagasaksi na hanungod sa akon, ka nagapamatuod nga ang amay nagpadala sa akon. Kag ang amay nga nagpadala sa akon, nagasaksi man na hanungod sa akon. Wala gid ninyo mabatii ang iya tingog. Wala ninyo siya makita. Gani nga ang iya pangpulong wala sa inyo. Tungod kay hindi kamo magtuo sa iya ginpadala. Ginatuman ninyo ang mga kasulatan kay nagahuna-huna kamo nga sa ila masapwan ninyo ang kabuhi nga wala sing katapusan. Kag ini sila nagasaksi na hanungod sa akon. Pero hindi ka muluyag magkari sa akon sa pag-angkon sa kabuhi. Wala ako nagapangita nga dayawon ako sang mga tawo. Pero nakilala ko kamo. Nahibaluan ko nga sa inyo tagipusoon wala kamo sing pagigugma sa Dios. Nagkari ako nga may otoridad gikan sa akon amay. Pero wala kamo magbaton sa akon. Kung may magkari sa iya kaugalingon nga otoridad, inyo siya pagabatunon. Luyag kamo nga dayawon sa isa kag isa. Pero wala kamo nagatinguha sa pag-agom sang pagdayaw gikan sa isa lamang ka Dios. Gani, paano bala kamo makatuo? Hindi ka mo naghuna-huna na ako ang magasumbong sa inyo sa akon amay. Si Moises ang magasumbong. Si Moises na ginalauman ninyo, amo ang magasumbong sa inyo. Kung matuod nga nagtuo kamo kay Moises, kung tani, nagtuo man kamo sa akon. Kay nagsulat siya na hanungod sa akon. Pero wala kamo magtuo sa iya ginsulat. Paano bala ang pagtuo ninyo sa akon, mga pulong? Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Sa akon padayon nga pagpamalandong sa Ebanghelyo ni San Juan, ako nasalapuan nga kabugat sang dugo sining mga Pariseyo kag sining mga pangulo sang mga Hudeo sa kay Ginoong Jesucristo. Nga bala, ano gid bala ang mga rason kung nga hindi nila mabaton kag hindi sila magpati nga si Ginoong Jesucristo amo ang anak sang Dios, isa ka Misaya nga nagikan sa langit, nga siya amo ang magatubos kag magahawat sa bugos nga katawhan gikan sa kasalaanan. Bangod kay may ara sila sang kamatuoran nga ginauptan mismo sa ila kaugalingon. Nga kung sa diin ila nga nasaksihan ang pagtubo ni Jesucristo, bangod kilala nila kung si sino ang iya mga ginikanan, kag kung sa diin naghalin ining iya mga ginikanan. Nang iya amay isa ka ordinaryo,
isa ka panday, isa ka karpintero, nga ang iya iloy, isa ka ordinaryo nga babayi, nga ang iya buluhaton, iyara lamang sa sulod sang panimalay. Amo ini ang realidad kakamatuuran nga ginahuptan sini mga Hudi, mga pangulo sang Hudiyo kag mga Pariseo sa bagay nga hindi ginila mabaton si Jesucristo nga maglabaw sa ila. Kag para pagid sa ila, wala pagid sa ikasangkol kag ikasarang ining mga ginikanan ni Jesucristo nga mapadala siya kag mapatun-an sing maayo agud makaangkon sang mataas nga tinun-an. Amo ini suliton ko ang mga kamatuoran nga ila ginahubtan sa bagay nga hindi nila mabaton sa ila kaugalingon nga mas labaw kag mas maayo si Jesucristo sa ila. Mga kauturan ko, kung kamo akon pamangkuton, sa inyo bala husto o kung tama ining ginahimo sining mga Pariseo o kung ginahimo sining mga pangulo sang mga Hudiyo sa kay Ginoong Jesucristo? Hindi. Bangod kay ginabutang nila sa pax si Ginoong Jesucristo. Nga kung sa diin, hindi siya mag-umwad, hindi siya magtubo, hindi siya magdako, bangod limitado sang iya nga space, kay kagamay sang ila panulukan sa aton mahal nga Ginoo. Kay ginbutang nila siya sa box nga tubtob san-o, wala sang tsansa nga mag-umwan si Ginoong Jesucristo. Mga kauturan ko kag mga hinigugma ko kay Kristo, hindi tama kag hindi husto ang ginhimo sining mga Pariseo. Paano naton ini maaplikar sa aton sitwasyon? Mga utod ko kay Kristo, tan-aw naton sa palibot nga kung kaisa may ara kita nga mga katawhan nga limitado lang ang ila panulukan sa aton. Nga kung kaisa kita man mismo ang aton panulukan sa aton kasilingan o kung sa aton isig katawo, hay manupo. Nga kung makit-an naton sila nga mag-umwad, nga kung makit-an naton nga sila magtubo, kag kung makit-an naton nga magkaayuhan sila, mabudlay para sa aton ang magbaton nga sila mas naglabaw sa aton kaysa aton mismo nga panulukan sang una sa ila, hay gamay sila kag padayon kita nga nagapuyo sa sina nga panguna-una nga amuman ang ginhimo o kung ginahimo sining mga Pariseo kag mga pangulo sang Hudiyo nga hindi nila makit-an kag hindi nila mabaton nga si Jesucristo gali amo ang anak sang Dios, nga si Jesucristo gali amo ang Misaya nga nagikan sa langit, nga amo ang magahawas kag magatubos sang mga kasalanan sang bug-os nga katawan.